Antique PDRRMO nakaalerto na para sa hiwaton nga WVRAA 2025 sa probinsya. Negros Occidental kabahin sa gihapon sang WVRAA, apisar nga hindi nakabahin sang rehiyon sa isa. Si John Sala nakatutok. All set na ang Western Visayas Regional Athletics Association Meet 2025. Anong kalibo ka delegado magapartisipar sa hinampang gikan sa mga probinsya sang Aklan, Antique, Capiz, Guimaras kag Iloilo. Subong man ang probinsya sang Negros Occidental. Angot sini naka blue alert status ng Antique PDRRMO agon masiguro nga wala sang untoward incidents nga matabo. Magapadala man sang dugang nga personnel ang Aklan PDRRMO kag Pasig City DRRMO. Incident command system activated na ini. Likewise, ang iba pa nung component ng ating incident management para sa Western Visayas Athletic Association Meet. Magluwas sa mga billeting areas, siguro man sang Antique Provincial Government ang seguridad kag contingency plan sa tag sa sporting event venues. Nakahimo naman kita kang maiig nga risk assessment para makita naton kung ano ang mga kadelikaduhan, kag ano pwede nga magtuhaw nga mga emergency. Samtang apisar nga nagseparar na ang Negros Occidental sa Western Visayas, suno sa DepEd Region 6. Kabahin pa ang probinsya sa Negros Occidental sa WVRAA Meet kag sa palabuton nga Palarong Pambansa. We are still one dire sa may Region 6. Same is true ang magadaug sa sining WVRAA 2025 may it be coming from any one of these 6 provinces amo mga represents ang region dito sa may Ilocos Norte. Upod kay Hans Tisherto, John Sala, Western Visayas.